Maayong gabi sa tanan. May bago na makita nga balita. Gani akong pagabasahon. Siloso nga mister, nag-eksena sa naiya. Gingisi ang passport sang misis. Kapis nun OFW na paslawan makabalik sa Kuwait. Gin papriso sang isa ka overseas Filipino worker ang iya asawa matapos ginsakit siya sini kagingisi pang iya nga passport. Samtang manuglakat na kuntani sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal 1, pakadto sa Kuwait. Suno kay Mayrin Ditero Onyate, 31 anyos, sang Roja City, Capiz. Wala siya nagahinulso sa pagpapriso sang iya asawa nga si Junard. 34 anyos, bangod ginasakit siya sini sa tagsa ka makainom, bangod sa pagpangimon. Pahayag sang ginang nga nagbakasyon lamang siya sa pungsod kag pabalik na kuntani sa Kuwait apang nakibot ini sang makitan ang suspect sa airport. Hindi lamang suno diri nga ginhunos siya sang suspect, ginwasak ang iya cellphone, ginsubnet kag gingisi ang iya nga passport kag boarding pass. Gintinguhaan man tani ini nga buligan sang mga katapos ang Aviation Security Unit sang Philippine National Police para makabalik sa trabaho apisar nga gisi ang iya nga pasaporte. Apang napaslawan gihapon ini nga makalakat bangod hindi magamit ang gisi nga passport kag may penalidad ang sinuman nga makaguba sang mga dokumento sang gobyerno kapareho sang passport. Gani partido PPP po ang oplasar pamati kay subo nga punto por punto amo ni ang aton pagkatalakayon nga topiko. Una nga punto, pinakamasakit nga balatsagon o kung mabatsagan sang isa ka OFW ang magbalik na sa iban nga pungsod. Kaya syempre, bayaan na niyang pamilya, bayaan na niyang mga kabataan kag hindi niya na makita sa pila naman katuig. Pero ang mas masakit, inang manugbalik ka na, hindi ka makabalik, kay gingisi ang imo nga pasaporte, sang wala pulos ni imo nga bana. Imo madumduman, kung hindi ka makabalik, paano nimo pa-eskwelahan ang imo nga mga kabataan? Anong ipakaon nimo sa ila? Maano ka mo sa tagsa ka adlaw? Kag adlaw-adlaw mo na lang makita ang imong demonyo nga bana. Kaduha nga punto, hindi taman mabaso lang iban. Naku no, sa ini nga bana. Pamatiin nyo ko anay. Nga no, may ara iban, nga basta gani makalabot na sa iban nga pungsod, nagalain ang pananaw sa kaugalingon. Daw mataas na ang pananaw niya sa iya nga kaugalingon. Mas may power, mas may nabalaan, kag hindi na magpakontrol sa iya nga bana. Gani kun amo ni nagakatabo para sa mga kalalakihan, para hindi ini magtabo. Kamo ang magbaka-baka obra, hindi kay inyo nga asawa. Kaya ti kamo ang padre di pamilya, kamo ang provide sa inyo, kamo ang mag-provide sa inyo nga mga pamilya. Isa pagit sa mga rason, kung nga nag-ilinaway o kung may selos nga nagakalatabo, kay once ang OFW aran sa iba nga pungsod, nagabiga-biga na. Paghalin sa Pilipinas, may pamilya sila. Pag-abot sa abroad, single na sila. Tisda nagahalin ang inaway. Ang inaway hindi malikawan. Ang hindi pag-intindihan ay hindi man malikawan. Pero kung kamo nga duwa mag-asawa, parehos kamo sang handom, nga mapatapos ang inyong mga kabataan, palangga ninyong isa kag isa, may respeto kamo sa isa kag isa, kag ang inyong handom ang kaayuhan sang inyong nga pamilya, mabuligay man gyapon kamo nga duha. Di bala?